Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Tirado kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pizza size na bulan sang Agosto tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon karon nga adlaw. Pila sang aton sini mga kauturan ini mga anti-boxers ginpandaman sang puwersa sang Philippine National Police. COVID-19 vaccination hindi mandatory sa trabaho. Delta variant nagadamo dire sa pungsod Pilipinas. Ang una nga hutong sang aton sini balita kag komentaryo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sa ginpandaman sang PNP. Ining karon ginamonitor nila nga mahimo sila magapatigayon sang aksyon protesta. Agod protestahan ang vaccination program sang gobyerno. Suno kay General Guillermo Elizar, PNP chief, nag-isyo sang paandam pagkatapos makabaton sini nga impormasyon nga may mga grupo. Ining pila ka mga grupo nga anti-boxers nga nagakampanya sa social media nga magapatigayon sang rally sining bulan. Siling ni Elizar, okay lang. Ginarespeto naton ang kinamatarong sang freedom of expression. O kon
ining pagrespeto sang hindi luyag magpabakuna. Pero ginaklaro lang ni Elisar nga hindi naman naton pag ikompromiso ang ikaayong lawas sang publiko. Kung mag-rally, singgit lang kamo deya. Anong basihan ninyo nga hindi kamo konforme nga magbabakuna? Pero hindi ninyo pag dalon ang aton sini nga mga pumuluyo kag magagad kamo lumpat hagad kamo sang hala kampanya kontra vaccination kay siling ni Elisar kon padayunon ninyo posibilidad mahimo man sa nagakaigo nga paagi ang aton kapulisan agod nga hindi madisturbo kag hindi mapangan ang ikaayong lawas sang kabilugan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangkay balati subong may isa naman di ka bangkay nga nasapwan action spread lalaki kag makita mo da sa aton picture ngin padala pampaliw lang kita kay Action James no nga wala ni siya sang action spread, wala ni siya sang bayo sa pang-ibabaw bala kag naka-short. Pero may initial action spread nga nakita bala nga ang ilong ni sini may dugo. Medyo hindi di mayo action spread kitaon kung kung may higot ni may naka-backlid ni siya bala bangod nga medyo matag-as ang kahilamunan diri mo pag agin secure ng area kay hindi mo kapalapit sa subong ginahulat na malang ang soko bangod nga hindi man ni action spread no matandog sa aton kapulisan especially pag idaan nga may COVID-19 pandemic hindi nila madali Actually din action spread may kapulisan na kita. Yes, ari na action Fred kag basta action Fred nagatakilid di siya sa kahilamunan. Kag kun maglabay ka di daan action Fred sa sining nga area wala daan sang kwan, wala sang street light bala. Kun gabi dulom gid na di nga area action Fred kag wala man sang mga panimalay. Inabala nga actually din yan ang malagba nga tigbawanda mo na. Nan, correct. Amo gina-action spread. Kung maglabay ka lang biya nga sample nakasakay ka bisay mo sa lakyan, hindi mo gid action spread na notice kaya actually nakakita di action spread ang naga-drive sang e-bike bala. Galing kay ti naglakat naman siya. Kay amo na di action spread gin sugid niya dayon sa mga security guards diri sang Bredco. That's why nga naka-coordinate man sa aton sini nga kapulisan sa Station 2. Sa karon action spread ginahulat pa ang katapos ang scene of the crime operatives kag nagpulo pa mangkot kita diri kung may mga nakakilala ni sa iya. Galing kay Do Blanco gid action spread ang mga tao kay wala man di action spread paniwala kung may mga nagalabay-labay gin man diri kag mga nagapang scrap bala ti nagasamboy laman diri sa area kag wala man nagatiner ti amo pa ni karon action spread ang ginahulat kon may ara bala sang pamilya kung may ara dira sa aton sini nga Facebook live no basi may mga naka-recognize sa aton sini nga victim. Basta hindi may basta action spread ang kataasan hindi ka mabanta gid masyado
bangod nga kalagba di sa mga kahilamunan dre kag kabudlay Action Fred i-describe no basta initially Action Fred may dugo na siya sa ulo kag wala man sang identification pa ang aton sini nga kapulisan Action Fred. So far, Action Fred, mo lang ginadi ang initial danay naton nga mahatag nga balita Action Fred. Basta sakop ini sa guwaan sang gate 3 sang Bredco Port ang lalaki again naka topless na Action Fred kag naka shorts na lang. May dugo pa ang iya sining inong kung sino man nga mga himata nga wala pa nakapauli tubtub subong nga aga coordinate ko mo sa police station to kaya nagahulat sila pa mag-Action Fred sang official gid gikan sa kapulisan nga makapalayag sang dugang pang detalye kaya nagapadayat pa man ang ila si Dre nga investigation Action Fred. Sa dugang pa karon nga detalye Action Fred sa pagbalik na lang report sang patrol live diri sa gihapon sa Bredco Port Action Ida Raboso una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 6:43. Sino naman ni ang biktima salvage ini natural nga kamatayon o ano nga plastada. Mga detalye sa karon ibo-bo sang aton patrol pagkatapos sang maid-id nga investigasyon sa kapulisan. Kuha kita ya, report sa pulis para sigurado. Sino ini siya, taga-diin ini siya, pilang edad sini, anong natabo. Detalye ibalik inakaron sa aton patrol. Mabalik man kami pagkatapos sini.
Radio Philippine Standard Time las 6:49, pahibalo sa mga employer nagapanag-iya sa mga establishmento komersyal, mga nagapanag-iya sa dalagko nga negosyo nga madamo kamo sang mga worker. Ginapahanumdum kamo nga ang pag-require sang COVID-19 vaccination sa inyo mga trabahante wala ina ginapahanugutan sang Department of Health. Ang buot silingon, ang inyo mga empleyado, kung hindi magpabakuna, hindi ninyo mapilit. Suno sa DOH, sa idalom sang Labor Department Advisory Numero 1, Serye 2021, ang tanan nga mga employer maga-encourage lang, mga bay lang sa mga worker nga magpabakuna, apang hindi sila pwede mapilit. Kung piliton kamo sang inyo mga employer, may salabton sila. Amo ina ang ginpangabay karon nga ipaalinton. Ang mga empleyado may ara kinamatarong sa pagpili. Pwede siya nga magpabakuna o pwede man nga hindi siya magpabakuna. Pero hindi ina pwede nga piliton kag daw ground na siya nga pagpahalin sa trabaho. May salabton ang mga employer suno sa Departamento sang Ikaayong Lawas. Kaysa dalom sang Akta Republika numero 11525 o kon COVID-19 Vaccination Program Act of 2021. Ang vaccine cards wala ginakonsiderar nga additional requirement para sa employment. So mga fake news na nga magasiling nga kung hindi ka magpabakuna, kakason ka sa trabaho sang imo employer, hindi na pwede. Dako ang salabton sang employer kung kakason niya ka. Kaya ang lain na gasiling, hindi ini dapat ipilit. Pangabayon mo lang ang imo worker kung sila gusto magpabakuna. Pero kung hindi sila magpabakuna, hindi nimo mapilit. Amo ina ang paandam karon sang aton sini gobyerno kag departamento sang Ikaayong Lawas. Ang Department of Interior and Local Government nagpaandam sa publiko ining mga
piki nga balita na hanungod sang cash assistance kag vaccination. Ni mga sala nga balita bala. Pero ako personal ko nga opinyon, nagapangabay ako nga kung mahimo ang tanan nga mga empleyado magpabakuna gid para ina sa aton kaayuan. Pabakuna gid kita. Kay porti ka delikado, may coronavirus, may delta, may beta, may tanan na lang. Tindi kuluyag nga isa kita sa mga mabiktima. Ang kinamatarong ara na ya, okay, wala pilitay. Pero kung ako ang panugutan, opinyon, personal, mga bagid ako sa tanan-tanan sa mga empleyado, magpabakuna gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52. Mabalik kami pagkatapos ini.
Sabit ko lang diho nga ang syudad sa Bacolod wala pa kita sang kaso sang Delta variant. Klaruhon tay na. Kahapon ang report sang departamento sang ikaayong lawas mga 116 ang dugang nga kaso sining makalalaton nga Delta coronavirus variant. Nagdala na sang kabilugan sa Pilipinas mga 331. Ang DOH nagsiling nga ang 95 ka bag-o report nga Delta nga kaso lokal. Isa karitoneng overseas Filipino kag 20 karon nagapaidalom sa verifikasyon. Sa lokal nga kaso 83 ang sa Metro Manila, 3 sa Calabarzon, 4 sa Central Visayas, 2 sa Davao Region, 1 ka kaso sa Zamboanga Peninsula, Cagayan Valley kag Ilocos Region. Pero wala dire sa siyudad sang Bacolod. So wala rason nga magpanik kag magpilak naman sang sala nga mga balita. Wala kita dire. Masudlan pa sang kaso sang Delta variant ngani. Pero hindi magsalig. Kinahanglan tanan nga oras alerto kita. Tanan nga mga health protocol tumanon ta. Bisan na bakunahan ka na. Bisan full vaccinated ka na. Hindi ka magsalig. Kay di hamak ang mga nabakunahan na full vaccinated, igo pa, mayara first dose, igo pa. Pero ang manami dira, kay hindi bala, severe, hindi masyado kalala. Amo nang siling ko, hindi magkumpiyansa. Ang tanan nga mga ginapatuman, face mask, face shield, social distancing, padayunon talang. Kay luyag manaton kag sa hindi, sa kilid mo, sa likod mo, sa tubang mo, ara lang kagaw. So extra nga pagalong. Tanan nga mga health protocol dapat tumanon. Action Radio Philippine Standard Time, La City Ono. Mabalik ako pagkatapos ini.
sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila